suggested retail price ng imported nga bombay sa merkado sa Iloilo City wala na sunod nga ayhan. Ini ang gitutukan ni John Sala. Kung sa una maiwat ang supply sang Bombay sa mga merkado sa syudad sang Iloilo, subong talulupang doon nga madamo na liwat ang nakadisplay sa mga baliligyaan. Magluwas sa mga lokal nga Bombay, nag-abot naman ang supply sang imported nga Bombay gikan China. Kapon nag-umpisa na ang pagpatuman sang Department of Agriculture sang suggested retail price sa imported nga Bombay sa 125 pesos kada kilo. Apang sa Iloilo Terminal Market, mataas pa sa gihapon ang presyo. Yara sa gihapon sa 230 to 250 pesos kada kilong imported nga red onion, samtang 320 pesos naman ang lokal. Suno sa mga manugbaligya na kung ilang mangin kapirdihan kung sundo nilang SRP. Hindi namon masunod ang suggested price nga ginasiling sang gobyerno kay mapirdi kami. Logi gid ang negosyo namon. Patag sa Department of Agriculture 6 ang ginapatuman nga SRP ang para lang sa National Capital Region kag hindi nasakop ang Western Visayas. Wala gintagaan sang SRP ang outside sa NCR. So most probably ang nakita UAE na wala gid siya sing kay amo lang na ang ginhatag sa aton. Dugang pa ni Engineer Barogo, sa 210,000 metric tons nga Bombay gin-import sa pungsod gikan China, 196 tons lang diri ang ginalokar sa Western Visayas kag 70 tons pa lang ang nakaabot na sa rehiyon. This will last until na lang gid ni mga 2 weeks from now basi maubos na naman na siya ang ginpasulod ni ring nga mga imported nga red onion. So timing naman na siya nga by March, first week of March, start na gid man ang harvest sang onions naton. Upod kay Cirilo Dintuque, John Sala, One Western Visayas.